Sa number 7, Philippine Coast Guard sa Western Visayas ang napakita kung ano sila kahanda in kaso may aras ang trahedya sa baybayon o kung may magluntad man nga oil spill. May report si Nico Delfin. Ining eksena sang magbungguan ay ang duha ka mga sakayan sa baybay sa ginpatigayon nga search and rescue and oil spill operation simulation exercises sang Philippine Coast Guard Western Visayas sa Banago Port sa Bacolod City. Makita ng pagbiya sa mga crew sa mga barko. Minutos ang nagligad, kagiliyon nga makita ng rescue boat sa makalabot sa Coast Guard ang insidente. Isa-isa ang ginluwas ang mga crew. 2 have traumatized and 1 has laid on his leg. Sa bulig man sa mga private vessels, mga tugboats kag katapos ang Coast Guard Auxiliary, ginpakita man kung paano mapungga ng halit nga sarang matuga sang oil spill paagi sa pag-setup sang oil spill booms. I recommend the recovery operation shall be commenced immediately to recover the contained oil from the water bubbles. Suno kay Commodore Edgar Ibanez, Commander ng Coast Guard sa Western Visayas, ang simulation exercises dako nga bulig sa pagpanghanda sang Coast Guard upod sa nagkalain-lain nga ahensya ng gobyerno kag mga sektor ilabi na sa posible pagluntad sang trahedya sa lawod. Hindi namin kakayanin kung kami lang. We need the help of other agencies. At the same time, this is a chance also for the interoperability of every stakeholders and government agency. So kaya kailangan talaga natin itong ganitong exercise. Para pagdating sa actual, alam na natin nila kung anong gagawin nila. Ginapabaskog man sang Coast Guard ang kampanya kontra illegal nga droga kag kriminalidad sa bulig sang K9 unit. Nalakip man diri ang pagtukod sang substation agod mapasiguro ang hiluway nga pagbiyahe sang mga pasahero. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.